Yan ang nga panahon siring sa Biblia, there will be a terrible time. Salit magpabilin kita sa pagtuo sa dida sa Ginoo tubtob san iya pag-abot. Bisan magbago man ang paagi sa kalibutan, magkuri man ang sistema san pangabuhian, magpapabilin ako nga tangkod sa imo, waray makakapabulak sa akon sa gugma mo. Magyaramanan ka nasuran, magsirumanan kalibutan, mawaramanan tunangan kalangitan, taligdan man san mga kasangkayan, magpapabilin ako, magsisimba sa imo. Matindog ako dida sa imo kamatuoran, magdadayaw ako sa imo gamhanan nga ngaran, sa mga pulongan saan mo ang akon paglalauman. Bisan magkuri man ang akon kamutangan, tanggalan man sana akon kagawasan, ang pagsimba ko sa imo deri maundang, magsusunod sa imo tubtub sa waray katapusan. Magyaramanan ka nasuran, magsirumanan kalibutan, mawaramanan tunangan kalangitan, taligdan man san mga kasangkayan, magpapabilin ako nga tangkod sa imo. Matindog ako dida sa imo kamatuoran, magdadayaw ako sa imo gamhanan nga ngaran, sa mga pulongan saan mo ang akon paglalauman. Ginoo riguna ang akon pagtuo, dage ka aram masabtan nimo plano, puna akon dughansan hulos nga gugma mo, tubtub karawton ko ang korona nga kinandam mo. Matindog ako tubtub san katapusan sa kinabuhi ko.
San pagtunog sa trumpeta, pagtapos sa imo sa kalangitan. Please like, share, and subscribe. God bless.